Wala ginakabig ni Police Colonel Wilbert Parilla, ang officer in charge sa Iloilo City Police Office, nga alarming ang illegal nga droga sa syudad. Napisar sa natabo nga binudanay sa San Isidro, Lapa, sa diin gintunan ni isang kamatayon sa ngapat ka mga individual. Nagugat ang binudanay sa palpak nga transaksyon sa illegal nga droga. Matapos bawion kung tani ni Johnny Provido Jr. nga isa sa manapatay ay ginbayad kay alias Badoy nga 1,500 pesos matapos nga wala man sininahatag ang item. Suno kay Parilla ang hitabo sa San Isidro ang wala nagapakita sa kabilugan nga sitwasyon sa illegal nga droga sa syudad. Pahayag niya, isa ka isolated case ang krimen sa La Paz kagkangay nga gina-sensationalize ini bangod sa natabo sa tungga sang duwa ka pamilya. Ginpahayag man niya nga sabayin sang kapulisan, wala sila nagkulang sa kampanya batok sa illegal drugs sa di nagresulta ini sa madinilagon man nga mga bypass operations. Lakip ng source nga ginakuhaan sa individual gikan sa pamilya Muya nga wang ginbakla ni Johnny Provido Jr. Bangod dadak pa ng source kag nakumpiska ng mga illegal nga droga, wala nangin madinalago na ilan nangin transaksyon na rason nga naglundaran na sambit nga krimen sa tunga sang duwa ka pamilya. Dugang pa sang ICPO Director, mangin leksyon ang ini nga insidente sa publiko nga likawan ang pag-engage sa mga illegal nga aktibidad hagod nga hindi matabo ang kaangay nga krimen. When it comes to illegal drugs, I can say that hindi man siya ganun kalala. Although, magiging nagiging sensationalized siya because of what happened on the two parties, which accordingly, ang reason is drugs. But if you look at it, bakit sila nag-aaway? Because walang naibigay. And the reason is the PNP or the ICPO personnel has arrested the source of the drugs. So, can we consider, sir, yung problem sa illegal drugs sa Iloilo City alarming or not? As of now, no. In my own, based on the situation and the evaluation of our personnel on the ground, it's not that as alarming. Only nagiging lang siya because of this isolated incident. Ever since, din nga, as I asked them is ngayon lang ito nangyari. No? And with that,